The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, Amen, amen, I say to you, whatever you ask the Father in my name, he will give you. Until now, you have not asked anything in my name. Ask, and you will receive, so that your joy may be complete. I've told you this in figures of speech. The hour is coming when I will no longer speak to you in figures, but I will tell you clearly about the Father. On that day, you will ask in my name. And I do not tell you that I will ask the Father for you, but the Father himself loves you, because you have loved me and have come to believe that I came from God. I came from the Father and have come into the world. Now I am leaving the world. I am going back to the Father. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Maglingkod. Kadamo sang aton palangamuyuan kagka mga concerns na pangayo sa Dios, may first communion, may entrustment, may mga blessing, may kasal, may confession, kadamo. Pero ano ang naga-unite sinitanan? Isa lang. Amuni. Ang aton handom is to do the will of God. That's why bisan ano ka mo ka busy, kagda wala naga-connect-connect ang inyong mga hilikuton sa isa ka adlaw o semana, may negosyo ka mo, may mga bisita ka mo, may sugaton ka mo sa airport, may facilitate ka mo, may simbahan ka mo, may mga asosasyon ka mo, may mga kabataan ka mo, may mga problema dito sa abroad, may mga kung ano, dira, COVID pa, kagano, do kadamo sa mga concerns. Pero isa lang gid ang maka-unite sinitanan amuni, to do the will of God. First communion, ginahimo bala nato ng will of God. Sa aton karon kasal, will of God bala ina. To do the will of God. Amo nang sekreto sa mga santos. Nga bisan ano kabudlay sang ilang nga ginaagyan. Bisan hindi mahapos ang ila pangabuhi. Maka-overcome sila. Kag may inner strength sila. Kay hambal ni Jesus, my food is to do the will of God. Externally, though fragmented, disconnected ang aton paggamit sang aton time, pero interiorly, isa lang ang handom mo sa kada hilikuton sang imo kabuhi. Ginahimo mo bala ang ginapaabot sang Dios sa imo? That's why kanami gid magsimba adlaw-adlaw, kay amo ina ang ginahalinan sang aton spiritual strength, sang aton wisdom, sang aton fortitude. Kagbisan ano pa ka lain-lain sang aton mga hilikoton, basta makasimba kita kun aga, kag ginapaabot naman nato ng sunod nga aga para kasimba kita, amo ini ang naga unite, kag naga tahi, naga higot, naga bind sang aton mga hilikoton. That's why to do the will of God is my food, hambal ni Jesus. Manugpiesta kita kagang aton nga tema, Comforter the Afflicted, kagamoy ni ginpili sang aton mga parish leaders, aton pastoral council, nga of course gin-approve ko kay nagakaigo nga theme para sa sining panahon. Damo sang aton mga afflictions. Amuning akon pamangkot kay Lord kagabi sa akon meditation, Lord, ginatawag mo kami nga mangin eternal, kag mangin forever. Nga gintagaan mo lang kami sang lawas nga temporaryo. Do pareho lang nga ginsugo mo ako malakat sa layo.
Pero ang gasolina ko, tama lang, asta lang din. Suguon mo ko to, ya. Layo to. Tapos, gasolina ko, asta lang, 5 lang ka kilometros. Suguon mo ako maglangoy, isang lawid-lawid. Pero ang akong stamina, ang akong strength, temporaryo. Suguon mo ko mangin-attain sang eternal life. Pero ang akong body is only, what? 60 years old? 70 years old? Suguon mo ko mag-love sa neighbor. Pero ang akong strength, hindi, kulang. Tama kadako ang ginademand mo. Tama kadako ang ginasugo mo to attain eternal life. Pero isulod mo ako sa sining earthen vessels. Hatagan mo ako sang obra nga iyasang pari. Pero ang akong strength, hindi ko kaya tanan. Kagamon ang aton reklamo, mga afflictions naton, diragalin ang aton afflictions sa aton limitations, sa aton strength, sa aton kwarta, sa aton time. Kag ang aton palangga sa kabuhi, may limitations man. Limited, imperfect. Ginatawag kita to perfection. Pero diri kita sa imperfect world. Di ano na abi? Of course, ang sabat ni Lord sa aton is, kung magsalig ka lang sa imo kaugalingon, it's impossible. Pero kung may grasya sa Dios, possible. That's why we need the grace of God. Kaya kung aton lang effort, hindi tani masarangan, hindi kita ka-attain eternal life. That's why dangup sa Dios. That's why may devotion. That's why may misa. That's why may first communion. Kaya kung kita lang sini mga budlay karon parents, di natin mapadako ang bata sa eksakto. Kinanglan ta ang Diyos. Tuwang nato ng Diyos. Inbitaron nato ng Diyos sa aton balay. Welcome nato ng Diyos ang presensya sang Diyos sa aton balay. Siya ang hari sang aton balay. I-enthrone naton ang Diyos sa aton balay. Butang manta sang space ang Diyos sa aton balay. Sa aton time, may Diyos. Sa aton semana, may Diyos. Kay kung kita lang ang gasolina ta, asta lang dira. Pero kung may grasya sang Diyos, makadangat kita sa aton kabuhi. That's why may simbahan sa parokya. Kaya ang simbahan, simbolo, gasolinahan, spiritual. Agod ang tawo, makakuha din isang spiritual strength. Ilabi na gid sa tinapay, sang kalawat nga ginakaon naton. Tiyang aton kabataan, ready na sila. May ma-food-fledged na sila, nga members ang Catholic Church. Kung hindi ka ka-Holy Communion, hindi ka full-fledged. Kaya may sacraments of initiation, tatlo, baptism, confirmation, Eucharist. So kung hindi mo nimats receive ang tatlo, hindi ka pa full-fledged. Initiates ka pa lang, sugod ka pa lang. Ting kabataan ta, hindi pa baptized sila, but full, not fully initiated. Kaya kinahanglan pa nila ang Eucharist, nga himuon na subong, kag ang confirmation. That's why kung may iban sa inyo diri, nga edad ninyo 90 na, kung wala ka muna konpirmahan, hindi ka mo fully initiated. Kulang inyo. May member ka bala sa KFC kung hindi ka initiated? O member ka sa organisasyon mo kung hindi ka fully initiated? Hindi ka full member. Wala ka sa full membership nga a full initiated. Kaya introduce ka sa three persons of the Trinity. Baptism introduces us to the Father. That's why ang baptized matawag sa amay, sa Diyos, amay namon. Ang wala na baptized, wala privilege to call God Father. Matawag niya ang Diyos Almighty. Matawag nila ang Diyos Powerful. Pero wala sila sang privilege to call God Father. Kaya ang nagahimo sa aton ng adopted children is baptism. Pagkatapos, i-introduce ka sa Holy Spirit, sa confirmation. Magamba sa ipa-introduce, pakilala, i-connect ka, ipakilala ka, mag-updanay ka mo, introduce ka mo sa Holy Spirit formally by confirmation. Dahil ang Holy Spirit mahatag sa imo sang gifts, 7 gifts para sa imo pagtuman sa imo responsibilidad.
And then, sa Holy Communion, i-introduce ka kay Christ. Kaya ang bata nga ni wala ni na-introduce kay Christ, na-introduce siya mentally. Pero sacramentally, wala sila na-introduce kay Christ. Kaya wala sila communion mo. That's why sa First Communion, gina-introduce sila kay Christ. Kasi si Christ mapabilin sa ila. Remain in me and I in you. Kung sinong nagakaon sang akon unod, may kabuhi nga wala sing katapusan. That's why gintinguan sang parents kag katikis ining kabataan is not only a requirement sang papeles kundi tuduod gid nga motive naton nga Lord bata ako ni bata mo man ni by adoption i-introduce ko siya sa imo kay kami dinhi maobdanay man lang kami 70 years 80 years man lang kami sa kalibutan pero adapted mo ni siya mauna ako patay sa iya of course kalabanan binuan una patay sa bata bilin ko ni siya. Pero kung fully initiated siya, assured ako, kitanay kami dito sa pihak ng kinabuhi, kay makasulod siya sa imuginharian, kay initiated siya, baptized, and then confirmed, and then may Holy Communion. Ano ang bal ni Christ? Kung wala mo kung naginakilala, hindi ito kapagkilalahon sa pihak. That's why gina-introduce na, ginapakilala ng kabataan sacramentally. Kagamu ini ang kanami sa ginobrata kabataan maara na si Jesus sa ila sa Holy Communion kag i-maintain na nila the rest ng mga sacraments dugang na lang na confession dugang although importante kasal makasal ka kung hindi depende pagkapari kung natawag ka ti pari ka pero hindi na yan obligatory tatlo lang hindi ang oblige muna siya para fully initiated kita so amuni membership aspect ni isang aton parokya. So pangamuyo naton sa mahal nga Birhen, comforter of the afflicted, kadamo sang aton mga afflictions, cause ang aton limitations, pero wala nagakulang ang Dios sa paghatag sa aton sang grasya. Siya nag-introduce ang grasya. Di ka mo kadangat di sa akon, ako madapanaog da. Anak po ang manaog da. Kag pagpanaog sang anak ko, itulod ka mo, ibayaw ka mo, i-elevate ka mo. Natanaw niya na dumduman yung analogy ko, isa ka bata, gusto niya magkaon sang bunga, sang kahoy, pero hindi siya kadabot. So anong himuon sang father? Kuhaon niya ang bata, kag ibayaw, para madabot niya ang pagkaon. The same sa aton, hindi ta madabot, kay tawo kita mong imperfect, di cannot attain to eternal life unless manaog si Kristo kag ibayaw kita in truth in goodness and in love. That's why ang love nagabayaw sa aton power na mo truth nagabayaw ga elevate sa tao falsehood butig naganaog ka love nagabayaw sa imo sa Dios hatred gapanaog ka gasapat ka goodness beauty gabayaw sa aton kalainan nagapanmulo sa atin. That's why ginatuduan kita, ginabayaw kita. Pero ang tao, ginatapik yan ang kamot ni Jesus. Di kuya, hindi ka na mag-intra sa ako niya. Pero ang Katoliko-Kristiyano, ginaalaw yan, nabayaw. So, bisan may mga afflictions kita, nagadangup kita sa grasya sang Diyos, ilabi na gid mga sakramento. Padayon kita mag-rosary, kaya may mga promise, ang aton ginong ang aton mahal nga Birhen sa rosary, isa dira ikasyam nga promise siya, hindi ka mapatay o hindi ka pagtawgon sang Dios sa kamatayon nga hindi ka makabaton sang mga sakramentos nga kinanglanon sang imo kalag. So pray the rosary, mapatay kita mong sino tao hindi magpatay di kundi preparar ka. Isa ka tao, bala niya nga talawgon na to siya sa States, nag-apply siya sang obra. Ah, pabaya siya sa iya papeles. Dugay pa to. Iya itong mga classmate iya, preparado na, anytime, tawgon. Iya yung dugay pa to. Oh, oras nga tawgon sila. Wala siya kapiparar. Late siya. Wala siya kalakat. The same sa aton, tawgon kita. Tawgon kita sooner or later. Kung hindi ka magpreparar, saan ako magpreparar? Sigurado na iya may kamatayon. That's why ang kabuhi, preparar, layo pa lang. Sigurado mo. Sigurado nga malakap ka na sa States, kaya ma-apply ka na mo. Pero kung ginpabayaan mo ang imo preparation, time will come.
pag-abot sini kag tawgon ka sa embassy o kun sa ano dira kay imo na tiempo kag wala ka preparar di ka kalakat di ka to kasulod. So therefore ang rosary isa sa aton mga preparation sa aton kabuhi. Sa katapusan kabataan ti si Jesus ang inyo batunon karon maintindihan ninyo na kung sige ka mo pangamuyo kay tagaan ka mo sa Espiritu sang grasya kag sa mga humilis kag sa mga desire ka mo parte sa Dios kag handumon ninyo ining kalawat perme bisan hindi naton mahangpan maepekto sa aton tagipusoon. Hindi tanan nga bagay nga hindi mo mahangpan wala epekto. May mga mystery sa pabuhi nga bisan hindi mag-agi fully sa understanding basta may faith but not against understanding, may against reason. Gapabilin siya dira. I think 99% sang aton mga hilikuton sa simbahan is faith. 1% lang understanding. Kung balis karon mo na pangitaon mong understanding kag isa lang percent mo faith, madulaan ka pagtuo sa Dios. Kay hindi mo mahangpan, tinapay na himo lawas ni Kristo. Tampaon ka sa piyak nga guya, taya ang piyak mo nga guya. Di niya mahangpan. Pero may faith gid ya. That's why kung nagkadto ka sa simbahan kag wala ka faith, hindi mo mahangpan. Believe. And you will understand. Remember this, not understand so that you may believe. No. Kay kung understanding ang pangitaon mo, you will never believe because you can only understand as much. Pero una is believe. And once you are inside the faith, you will come to understand the love and the mystery of God. So ang door is not understanding. The door is faith. And once you get inside, you will understand the actions and the grace of God. So parents, keep that faith sa Dios. Kaya may mga mystery sa kabuhi naton nga ang liyabi lang sa paghangup sini kag sa strength amo ang aton pagtuo sa Dios. We pray for the increase of faith sa aton parokya. Kag labi na gid mga kaparian, labi na gid sa difficult situations, include naton sila sa aton prayer. O Mary, comforter of the afflicted, pray for us. Amen. Lord, teach us to know you better in doing good things to others. Help us to grow in your love and truth and come to understand the eternal mystery of Christ's resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen.